CT scan, ultrasound kag MRI. Permita ini babatian sa aton nga mga doktor kung magpakonsulta kita. Pero para diin bala ang mga ini. Ang MRI o kung magnetic resonance imaging ang nagagamit sa magnetic field kag radio waves sa paglantaw sa sitwasyon sa aton organs kag tissues sa aton nga lawas. Usually, ginagamit ini sa pag-scan sa aton nga mga utok, spinal cord kag muscles. Ginagamit ini sa pag-diagnose ng tumor, stroke kag iban pa nga mga balatian. So sa MRI naman niya sir, gayus kita yung magnetic frequency naman siya. Magnet naman siya sir. So ang kinalain niya naman niya with this CT scan, if may implant ang pasyente. So kung kung metal implant sir, pwede nga hindi ka madayon sa MRI, kag i-CT scan ka na lang. Pero kung ang imo implant sir is MRI compatible siya, safe siya sa MRI, example mga titanium, mga musina, or wala siya sir ang implant mo, wala siya any metal, pwede ka ma-MRI, nami man siya sir, kay kung ang imo nga stroke medyo daan na, or bago pa lang hindi pa siya masyado makita sa CT scan, mas ma-visualize siya sa MRI early, mas nami naman siya makita. Ang CT scan naman ang isa ka medical imaging technique nga nagagamit sa X-ray kag computer technology para makahimo sang detalyado nga itsura sang lawas sang tawo. Epektibo ini nga pamaagi sa pagdetect sang internal injuries, fracture, bleeding kag damage sa organs. So sa CT scan naman niya sir, gayus kita radiation. Very fast na sa sir ga-rotate ang machine. So damo-damo na do ginatadtad ang imong body part, no? Pero safe man siya sir to ano lang din, no? Diagnostic lang man. Usually ano sa mga cases naman sir sa CT scan? Tanan man sir, tanan nga body part ma-visualize nato, no? So do ginakihad sir nga very thin para wala may ma-miss out. Okay. So especially sir kung may stroke sa brain, makita na siya sir kung may dugo or bara pa lang siya. So para dra pa lang early stage, ma-distinguish ang doktor kung ano ang very effective nga treatment para sulbar ang kaso sa pasyente. Kagang ultrasound naman o kung ultrasonography ang isa naman ka medical imaging technique nga nagagamit sang high frequency sound waves para makahimo sang real-time image sang sulod sang lawas. Pinaagi sini, makita ang sitwasyon sang pagbusong sang isa ka babayi, ang pagdiagnose ng gallstone, kidney stones, kag liver problem. Sir, si ultrasound, gayus kita sound waves. Sound wave. Yes, sir. To check sa mga body parts, especially ang mga soft tissue, amo nang unod sang aton nga lawas, no? Ang aton nga tiyan, mga liver, kidneys. So, mostly, sir, tanan na organ sa aton tiyan. Pati man sa ibang nga parts ang aton lawas, mga soft tissues. Check tada, sir, ang mga pathology kung example, palainom ang pasyente, no? So, makita kung fatty liver siya or kung may mga bato iyang kidneys, ang iyang gallbladder, may mga bara, na siya. Initanan, safe. Wala sa may mabatsagan nga sakit ang pasyente kag madasig lang. Depende sa ginakinahanglan sa imo nga doktor. Sa Riverside Medical Center, initanan, present. May state-of-the-art equipment nga makahatag sang kalidad nga imaging sa pasyente para mas mapahapos sa doktor ang pag-diagnose. Kag subong, may mga promo packages sa Riverside. May dalago nga diskwento nga gina-offer sa sini nga mga serbisyo medikal. For a limited time, we're offering significant discounts in MRI from 8,960. Now it's only 5,520 for short stroke protocol. And then for the CT scan, brain plane from 5,520, now it's only 4,500. Those are the two discounts we have for now. Ini para mapalabot ang dekalidad nga serbisyo sa publiko. These promotions are our way of giving back to our community and ensuring everyone has access to the diagnostic services they need. Our prices are made affordable for everyone. Tandaan, mag-book anay sa appointment para ma-schedule ang imong appointment para mas tayuyon kag mahapos nga serbisyo. Initially, before we start, we request the
prescription, request from your doctor, and then we will schedule you for appointment since CT scan and MRI is by appointment. Wow, by So we need to have a schedule talaga per day. So most likely upon scheduling dito, meron din siya mga pre-instructions, pre-treatment instructions. Kaya before, after mag-schedule, we instruct patients naman prior to their procedures. Then after nun, pag gagawin na siya, the radiologic technologist naman yung mag-a-assist sa kanila for the treatment. For more inquiries, magtawag lang sa numero sa ibabaw sa screen. Mas maayo nga samtang temprano pa, mahibaluan na ang imong nga sitwasyon antes pa man ini maglala.